Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa Balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Last size in Punto Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Para sa mapahulon dinalan, una kita sa mga balita lokal. Positibo nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas nagsaka na sa 72. Matapos ang madata nga pagpakamalaot sa syudad, 28 ka mga returning OFW sa Bacolod ginsaylo na sa accommodation facility. Sa mga balita national, Senator Sani Angara liwat nagpositibo sa COVID-19. DOTR Secretary Tugade naghingyo sa Aviation Authority nga ikonsiderar ang liwat nga pagbukas sa mga airport sa lugar nga ginpaidalom na sa GCQ. Balita International, 5 ka crew members ang Navy chopper nga nagugpa sa Greece ginakonsidera na nga patay. Sa sports balita, pagpaiway sa pagbukas ang 2020-2021 season gintalakay na sa NBA. May nga Bacolod, may nga Negros Occidental kag bugos nga Western Visayas kag Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday edition karong adlaw Domingo, Mayo 3, 2020. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu. Pagante sa aton nga balita lokal, para naman sa COVID-19 news updates nga ginadulong sa inyo sa kaalwan sa Grace Pharmacy. Sa bugos nga kalibutan, 3,471,930 na ang infected, 244,105 ang nagkalamatay, kag 1,114,202 ang mga nakarecover. Diri sa Pilipinas, 8,928 na ang mga kaso, 603 ang nagkalamatay, kag 1,124 ang nakarecover. Sa syudad naman sang Bacolod, nagapabilin sa siyam ang positibo nga kaso. Sa probinsya sang Negros Occidental, nagapabilin man sa 4 ang kaso sang COVID-19. Isa diri ang nakarecover, kag 3 pa ang nagapabilin sa quarantine facility. Sa bugos nga Western Visayas, naglambot na sa 72 ang kaso. Matapos naka-record sang 6 ka mapanibagong nga kaso, 27 naman ang naka-recover, kag 9 ang nagkalamatay. Ang ini nga latest COVID-19 news updates ang inyo nabatian, ginadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe Bacolod, kag Negros Kayatani. Detalye sa balita lokal pagkatapos kid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan,
Mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Lesay 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa mga balita lokal. Nadugangan sa anom ka COVID-19 cases ng Western Visayas. Base sa Department of Health Western Visayas Center for the Health Development Bulletin number 37, positibo sa virus ang 5 ka mga gin-repatriate nga nagaedad, 30 anyos nga lalaki residente sang Iloilo City, 27 anyos nga lalaki nga residente sang Iloilo City, 29 anyos nga lalaki nga residente sang Iloilo City, 30 anyos nga lalaki nga residente sang Iloilo City, 27 anyos nga lalaki nga residente sang Guimaras. Positibo man sa COVID-19 ang isa ka 28 anyos nga babayi, gikan naman sa Haro, Iloilo City nga karon naka-home quarantine. Ang mga positibo nga returning OFWs ang sa karon naka-facility quarantine. Kahapon nga adlaw 247 ka mga lab results, ang nagwa 239 diri ang negatibo kag isa ang nag-repeat test. Samtang anom ang positibo kag isa ang samtang anom naman ang nagpositibo. Bangod sini nagsaka na sa 72 ang COVID-19 cases sa Region 6, 27 ang naka-recover kag siyam ang napatay. Nagnegatibo naman sa COVID-19 pagi sa RT-PCR test ang probable case number 1 sa syudad sang Bago Negros Occidental. Sa post sa The City Bridge o kung Bago City's newsletter sa Facebook page, ang probable case number 1 ang gikan sa Barangay Bagroy nga una nagpositibo sa rapid antibody test nagligad nga bulan. Kalakip man sa nagnegatibo ang suspect case number 5 sa Bago halin sa Barangay Tabunan. Ining resulta ang nabaton sang syudad halin sa Western Visayas Medical Center kahapon sang aga Mayo 2. Sa karon isa na lamang COVID-19 nga probable case sa Negros Occidental nga halin sa syudad sang Cabancalan. Makabigla mga probable case sa COVID-19 ang isa ka persona kung iniya nagpositibo sa rapid antibody test. Apang ining resulta ang inconclusive kag kinahanglan sang RT-PCR test sa isa ka national o subnational coronavirus reference laboratory o accredited laboratory para sa confirmatory testing. Giensaylo na sa isa ka accommodation establishment sa Barangay 7, Syudad sang Bacolod ang 28 tanan ka mga OFWs nga ginpaydalom sa 14 diyas nga mandatory quarantine sa Graciano Lopez Hine Elementary School. Suno kay Councilor Israel Salanga, chairman sang Action Team on Returning OFWs, o kon atro ini nga mga OFW ang gintransport pagi sa city bus sang Bacolod ginupdan sang pila ka mga medical workers kag PNP personnel. Dugang pa ni Salanga personal man ini nga nagpatigayon sa mga pagsaylo agi sa kooperasyon sang OWA kag opdanan sini nga mga city officials nga Sunday Councilor Renesito Novero kag Vice Mayor Elcid Familiaran. Ginklaro man sang konsehal nga magapabilin sa lugar ang amo nga mga OFW tubtub matapos ang nagakaigo nga quarantine period bisan pa man nga magnegatibo sa COVID-19 ang resulta sang ila mga RT-PCR test sa Iloilo.
Ginpahamtang naman sa separado nga mga kwarto kag wing sa isa ka accommodation establishment ang apat ka mga OFWs nga madumduman nagpositibo sa ginpatigan nga rapid test. Ini ang pagklaro ni Vice Mayor Elcid Familiaran, Chairman sa Bacolod Interagency Task Force o kon IATF. Suno kay Familiaran, ini nga lihok ang kabagin sa seguridad nga ilagin patuman samtang ginahulat pa ang resulta sa swab sample nga ginpadala sa syudad sang Iloilo para sa RT-PCR test. Dugang pa ni Familiaran mayara sa nagakaigo nga mga personnel nga magabantay sa lugar ago di pa siguro nga hindi makagwa sa ilatag sa mga kwarto ang mga OFW. Ginpasiguro man sini sa mga residente nga yara malapit sa Tourist Inn sa Barangay 7 nga ini sila ang wala sang dapat kabalakan ilabi na sa isyu sang seguridad. Ginrekomenda naman ni Councilor Renesito Novero, Chairman sang City Quarantine Center Action Team o kon QCAT sa talatapan sang CDRRMO nga kon maghimo. Liwat nga ipreparar ang Graciano Lopez Han Elementary School bilang quarantine facility sa syudad kasunod sang ginhimo nga pagsaylo sa isa ka accommodation establishment sa mga OFW nga nag-okupar sang amo nga lugar. Sunod kay Novero, iyan na nga ginatugyan sa City Health Office kag DRMMO ang paghimo sang desisyon kung bala kinahanglan pa nga liwat magpatigayon sang disinfection sa lugar bilang kabahin sang safety measures. Dugang pa sang konsehal padayon man ang ila ginahimo nga pagpreparar sa iban pa nga mabulutuan nga gintungod bilang isolation facility sang syudad bawod sang ginapaabot arrival sang pila ka mga Bacolodnon nga na-stranded sa nagkalain-lain nga bahin sang Pilipinas. Kag sa dugang nga mga balita lokal, patay ang 60 anyos nga lalaki matapos gintiro sa National Highway sa sitio Kabubwa, Barangay Pilar, syudad sa Conbanwas sang Hinigaran, takna alas 5:45 sang hapon, Mayo 2. Ginkilala ang biktima kay Mariano Salazar, residente sang Barangay 1 sa Amuman nga Banwa. Sunod kay Police Major James Latayon Jr., hepe sang Hinigaran PNP, base sa palayag sang testigo, nakit-an ang biktima nga natumba sa iya ginamaneho nga motorsiklo kag may nakitaan man nga motorsiklo sa lugar nga may duha ka sakay nga mga posible suspect sa krimen. Na-recover sa crime scene ang duha ka empty shells ng kalibre 45 nga armas lutang. Dugang panilatayon, ilan na istorya ang pamilya sang biktima pero hindi pa may establishar kung sino kag ano ang motibo sang krimen. Isa sa mga anggulo nga ginatutukan sang kapulisan ang ginpagwa sadto nga affidavit angot sa illegal nga droga sang anak sang biktima. Padayon sa karon ang hot pursuit operation sang Hinigaran PNP sa posible pagdakop sa naghimo sang krimen. Patay man ang duha ka mga tao samtang isang pilason sa aksidente sa Barangay Salong, syudad sa Kabankalan, Mayo 1. Ang mga biktima ginkilala kanday Robert Trama, 19 anyos, kag 16 anyos nga minor de edad, samtang pilason man ang 16 anyos nga upod sini. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Senior Master Sergeant John Ray Escorzuela, sakay ang mga biktima sa motorsiklo nga ginamaneho sang 16 anyos nga solterito, kag plano kung tani magtabok sa dalan sa National Highway sa mga barangay sang aksidente nga nabungguan sang truck nga ginamaneho ni Jonathan Galliano, 50 anyos, nagapuyo sa barangay Pinaginpinan sa Amuman nga syudad. Dugang pa ni Escorzuela, ang mga biktima lunsay nakaangkon sa nga malala nga pilas kag ginhingagaw nga madala sa Lorenzo Zayco District Hospital. Ang 17 anyos nga solterito apang gindeklarar nga dead on arrival sa hospital, samtang napatay man si Rama pila ka oras samtang ginabulong. Padayon pa nga ginabulong sa hospital ang driver naman nga si Galliano sa nga ginhilway matapos naglaps ang 18 oras nga reglementary period. Patay ang 19 anyos nga motorcycle rider sa aksidente nga natabo sa Taytay sang Barangay Haba, Banwas sang Candoni gabi sang Mayo 1. Ang biktima ang ginkilala kay Cedric Santiago, residente sang nasambit nga lugar. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Captain Ronald Santillan sakay si Santiago sa iyang motorsiklo sang aksidente nga nagbunggo sa isa pa ka motorsiklo nga ginamaneho naman ni John Louis Alegria, 18 anyos, nagapuyo sa Amuman nga lugar. Dugang pa ni Santillan ang duha ang una gindala sa Candoni Municipal Hospital
Hospital apang napatay si Santiago. Samtang ginabulong pa sa Alegria matapos nakaangkon sang malubha nga pilas sa ulo kag dughan. Sa Alegria ang ginsaylo sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para sa dugang nga pagbulong. Ginklaro naman ni Department of Social Welfare and Development kung DSWD Western Visayas Director Evelyn Macapobre nga wala sang dapat dudahan ang publiko sa kwarta ginbalik sa mga hindi kwalipikado nga benepisyaryo sa Social Amelioration Program o KONSAM. Suno kay Macapobre dapat ibalik ang kwarta sa opisyal sang barangay kag i-turn over sa Treasurer's Office sang syudad o kon munisipalidad agud mapaydalom sa liquidation. Dapat man suno kay Macapobre nga may gina-issue nga resibo bilang pamatuod nga may ginhimong liquidation kag kun pila ang balor sang ginbalik nga kwarta. Dugang pa ni Macapobre nga base sa pagsulundan, ini nga kwarta ang dapat i-remit o kon i-deposito sa gilayon sa Bureau of Treasury. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginkasubo ni Bacolod City DSSD Head Pasita Tero ang natabo nga pagtaliwan sa 84 anyos nga SAP beneficiary sa Barangay Tanggog nga madumduman golpeada nga naglain ang pamatsyag samtang nagahulat nga makabaton sang ayuda gikan sa gobyerno nasyonal paagi sa Social Amelioration Program o KONSAP. Suno kay Tero, gintinguan nila nga mapatuman ang nagakaigo nga regulasyon sa tion sang distribusyon upod sa mga opisyales sa among barangay apang biktima mismo ang namilit nga magpadulong sa lugar. Dugang panitero, mayara sa nagakaigo nga rason kung nga na delay ang ila pag-distribute sang SAP sa pila ka mga barangay sa Bacolod bangod man sa proseso nga ila dapat ipatuman. Sa piyak nga bahin, ginklaro man sini nga nakompleto na nila ang distribusyon sang SAP sa 61 ka mga barangay sa Bacolod. Magluwas lamang sa mga benepisyaryo nga wala pa makaklaim sang ila ayuda nga amo sa karon ang prioridad nga ginatutukan sang iya talatapan. Sa mga balita, National Senator Sani Angara liwat nagpositibo sa COVID-19. DOTR Secretary Togade naghingyo sa Aviation Authority nga ikonsiderar ang liwat nga pagbukas sa mga airport sa lugar nga ginpaidalom na sa General Community Quarantine. Detalye sa Balita National pagkatapos gid lamang sini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahing. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman.
kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:19, balik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye na sa mga balita national. Liwat nga nagpositibo sa COVID-19 si Senator Sani Angara matapos ang duha ka negatibo sini nga resulta. Si Angara ang magadonar kontanis ang blood plasma matapos nga naka-recover sa virus ang ginpaydalom sa iya doktor sa isa pa ka swab test kag ini ang positibo. Sa Facebook post ni Angara, nagnegatibo naman sa virus ang iyang asawa kag suno sa iya mga doktor nga hindi na siya makalaton kag ang positive results sini ang bangod sa remnants ng virus. Suno sa senador, hindi siya personal nga magtambong sa session sang Senado sa masunod nga semana, kundi magaupod lamang paagi sa teleconference. Suno kay Angara, iya pagasundo ng quarantine procedures upod man ang miyembro sa iya pamilya bilang paghalong. Nagpasiguro ang senador nga padayon ini nga magatrabaho sa iya nga puloy-an bilang senador. Samtang ginanunsyo naman ni Senator Coco Pimentel nga naka-recover na siya sa COVID-19. Nagapangabay naman si DOTR Secretary Arthur Tugades sa mga airport authorities nga ikonsiderar ang pagbukas sa mga airports sa mga lugar nga ginpaydalom sa general community quarantine sa tuyo nga maumpisahan ang domestic tourism sa tungas ng COVID-19 crisis. Una ginpahayag sa Department of Tourism nga ang domestic tourism ang posible manginyabi sa liwat nga pagbuhi sa industriya nga lubos nga nahalitan sa krisis. Ang ini nga suwestyon ang gintalakay sa teleconference upod ang mga airport authorities nagligad nga Abril 30. Suro kay Civil Aviation Authority of the Philippines Director General GMSC Jongko, ang mga airlines ang may kasarang na nga magpatigan sa inter-island flights humalin kag pakadto sa mga lugar nga ginpaydalom sa GCQ. Suro kay Tugade, luyag nila nga mangin operationalized ang ini nga matikang sa masunod nga semana kay hindi makompromiso ang ikayong lawas kag safety protocol nga gin-issue sang Department of Health kag National IATF. Nagtaliwa naman ang isa ka Pinoy nga pare nga nakabase sa Spain bangod sa COVID-19. Ang pare ang ginkilala kay Father Gilbert Luis Centina III, isa ka Filipino Augustinian missionary nga napatay sa Leon City sa Northwest Spain sang Mayo 1. Si Centina nga nagtaliwan sa edad niya 72 anyos ang anay former school chaplain sang Kolehiyo San Agustin sa Makati kag pastor sa San Jose Parish sa Iloilo City. Ginaprobahan naman sa National IATF ang pagpalawig sa enhanced community quarantine sa Albay kag Zamboanga City. Pero suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, kinahanglan pa ini sa approval ni Presidente Rodrigo Duterte. Si DILG Undersecretary Jonathan Malaya ang unang nagkumpirmar nga ginaprobahan sa National IATF ang ECQ extension sa duha ka mga lugar. Suno kay Roque, ang rekomendasyon sa National IATF ang nasumiter na sa Presidente. Lakip sa mga lugar nga ginpaydalom sa ECQ sa gobyerno nasyonal amo ang NCR, Central Luzon, magluwas sa Aurora, Calabarzon, Pangasinan, Benguet, Baguio City, Iloilo City, Iloilo Province, Cebu, Cebu City, Davao City kag siyudad sang Bacolod. Sulo kay Legazpi City Albay Mayor Noel Rosal, hindi pa preparado ang ilang probinsya nga ipaydalom sa general community quarantine. Naglabot naman sa 104 ang mga kaso nga pagpangatake kag diskriminasyon sa mga health workers samtang ginampatuman ang enhanced community quarantine kun ECQ. Suno sa PNP umpisa Marso 19 tubtob Abril 29, 104 ka mga kaso ang ilan nabaton, 53 diri ang nasolbar, 13 ang cleared kag 38 ang padanya ginaimbestigahan. Suno kay Lieutenant General Guillermo Eliazar, commander sang Joint Task Force COVID-19 Shield, 39 ka mga suspect ang nadakpan kag napasakaan sang kaso. Pinakamadamo nga na-report nga diskriminasyon ang na-record sa Central Visayas nga may 17, sunod ang Western Visayas nga may 14, Mimaropa nga may 11 kag Metro Manila nga may 10. Sa Nibaluan, pila ka mga health workers ang nagreklamo nga naka-eksperyensya sang diskriminasyon sa komunidad bangod sa ilang nga trabaho nga posible ilang nadala ang makalalaton nga virus.
Kapi naman 40 milyones pesos nga balor sang ginalegal Chinese medicine nga ginbaligya bilang bulong pangontra sa COVID-19 na nakumpiskar sa makatapos ang National Bureau of Investigation Special Action Unit kag Bureau of Customs or raid nga ginpatigayon sa isa ka warehouse sa Malate, Manila. Ang nadiskobrehan nga mga bulong ang parehas sa mga bulong nga nakumpiskar man sang NBI nagligad nga semana gikan sa isa ka Chinese businessman sa isa ka entrapment operation. Suno kay NBI SAU Chief Emeterio Dongalio Jr. Ibaluan nga nagsaka ang demand sa supply sa mga bulong bangod ginalagar bulong sa COVID-19. Apang ginklaro nga wala ini sa rehistro sa Food and Drug Administration rason nga dapat ipaydalom sa pag-usisa kag pagtuon. Ibaluan may 5 ka mga Chinese nationals ang yara sa warehouse sang ginpatigayon ang raid. Naaresto naman sa DTI ang ginalegar malapit 400 ka mga profiteers kag hoarders karon nga COVID-19 crisis. Suno kay Trade Secretary Ramon Lopez, padayon ang ilang kampanya para masiguro ang insakto nga presyo sang mga nagapanguna nga kinahanglanon karon nga krisis. Ang DTI among ginmanduan sa Idalom sang Bayanihan Act nga magmonitor sa tion sang health emergency situation. Suno kay Lopez, ang monitoring sang DTI na nagatuyo nga malikawan ang price manipulation samtang pungsod ang ginpaydalom sa state of national emergency. Nagpasalamat si Lopez sa publiko nga nagapabilin nga mabinantayon sa sini nga mga tinion. Kag sa katapusan nga balita national, naka-full alert naman ang PNP matapos nga gintapos na sa Communist Party of the Philippines New People's Army National Democratic Front ang ceasefire upod ang gobyerno upod sa gobyerno sa tunga sang COVID-19 pandemic. Ang PNP ang ginmanduan ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga ipaidalom sa full alert status. Sunod sa PNP, nakahanda na ang 205,000 ka mga kapulisan sang PNP sa pagdepensa sa pungsod batok sa mga kalakasan sa communist terrorist group. Sunod kay PNP spokesman Police Brigadier General Bernard Banac, padayon nga ipatuman sa kapulisan ng istriktong quarantine measures nga karon nga ginapatuman sa COVID-19 pandemic samtang ilaman ginalagas ang mga terorista. Una na nga nagdeklarar ang gobyerno sang ceasefire sang Marso 19 samtang CPP ang nagdeklarar sang Marso 26. Pero may pila ka engkwentro ang nagluntad sa tunga sang tropa sang gobyerno sa kag NPA sa Negros Occidental, Davao Oriental kag Masbate. Las 6:26 Aksyon Radio Philippine Standard Time, detalye sa balita international kag sports pagkatapos gid lamang sini. Kahit malupit ang guide. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolon sa Sunday edition sa Aksyon! Las 6:29 Action Radio Philippine Standard Time, pabalik sa Aksyon Balita Sunday Edition. Detalye sa Balita International. Ginakonsidera na nga patay ang 5 ka mga missing crew members sa isa ka helicopter nga Canadian Navy nga naghugpaa sa isa ka isla sa Greece. Sa pahayag sa Canadian Defense Ministry, ginatapos na nila ang search and rescue operations kag magalansan na lamang sila sang recovery efforts para sa 6 ka crew sang Cyclone Sikorsky CH-148 helicopter nga na-missing sa Miyerkules, Abril 29, 2020. Sa karon ang bangkay pa lamang sang isa ka crew nga Sub-Lieutenant Abigail Cowbrow ang na-recover sang otoridad. Ang among helicopter ang deployed on board sa Halifax-class frigate HMCS Federation upon prediction kagabakin sa training exercise sang NATO sa matabo ang aksidente. Ginpahayag naman ni Canadian Defense Minister Harjit Sajjan na recover naman ang cockpit voice kag flight data recorders sang helicopter kag dalho na sa Canada agud mausisa. Sa karon, hindi pa matumod kung ano ang ginhalinan sang aksidente. Kag sa sports balita, nagapadaan ang ginahimo sa karon nga diskusyon sa NBA Board of Governors angod sa posibilidad nga ipaiway umpisa o kung ang umpisa sang 2020-2021 season tubtub sa bulan sang Disyembre. Nagsentro ang mga ideya sa pagdihon sang mas malaba nga oras agod makabalik ang mga fans sa mga playing arenas para sa mga posible nga hampang masunod nga season. Wala pa man sang planong liga nga magpagwa sang desisyon angot diri. Samtang ginpaiway na anay sang NBA ang lottery nga magadetermina kung ano nga NBA team ang makakuha sang number 1 overall draft pick, pati na ang draft combine bangod sa coronavirus outbreak. Kag inyo nabatian ang bugos nga detalye sa Aksyon Balita Sunday Edition karon nga adlaw Domingo, Mayo 3, 2020. Happy birthday kay Ate May, subong adlaw, and good morning lang sa mga ka-aksyon nga nagapamati nagaupod sa akon sini nga aga. Ini naman si Aksyon Dorel Cabatu, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio!